Mayong hapon sa tanan, kag malipayon nga Lunes sa tagsaneton ka mga palangga nga mga tagpalamati. Welcome naman sa This is My Life Lunes nga edisyon, Nobyembre 31, tuig 2000. Oh, Nobyembre. Kita ko bing kalendaryo, Nobyembre. Oktobre 31, tuig 2022. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Oktobre, na aton Lunes nga edisyon tungod dumanayan-nayan ang aton kalangitan tungod nakakita kita sang silak ni haring adlaw kag nabatyagan man naton ang iya sini kainit pero sa gihapon mag-umgo mga aton sini kalangitan. Pero sa piyak sina magpasalamat kita tungod kahapon nga adlaw nag-init man ang inyo dira mga linabhan, ang inyo mga hilimuon nga hingalit tungod dapat hingalitan tungod nagwa si haring adlaw, na. Well, anyway, sa karon iya nga adlaw Lunes, sa nahambal ni Tito Wilma, it's a special non-working holiday. So, sa mga wala sang trabaho, kay kabalugid kita, long weekend iniiya, na? Para sa inyo. So, do kanami iya para sa ila, di ba la Tito Wilma? Do kanami para sa ila, kay Biyernes, pagkasabado, wala sila obra. Domingo, naglunes pagid na inatungod man sang aton sini pagselebrar buwas nga adlaw kag madason nga adlaw Nobyembre 1 kag Nobyembre 2 sang All Souls and All Saints and All Souls Day, di ba la? Ang undas nga ginatawag or sa ito naman Fiesta Minatay kag Todos los Santos. Ti magluwas nga nangin tradisyon na ini sa aton nga mga Pilipino nga ang pag aton bala pagdumdum sang mga minatay naton, no, sa mga palangga naton sa kabuhi. Kada mag-abot iya ang Todos los Santos, Fiesta Minatay, kag iniman ang nangin rason rason giniya nga sa diin amo ining tion sa pagtinipon-tipon sa bugos nga pamilya, na gani kamo dira sorry, relax lang, na of the nakita tub-tub taknala stress sa inyong mga lilisuan sa mga radyo 684 kHz kag sa mga nakaupod man live pagiman sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Relax lang kamo, may chat room tada na para sa inyo man mga mensahe kag mga pagpanamyaw sa mga palangga man ninyo nga ara lang sa piyak nga isla or din man nga bahin sang Pilipinas or diin man nga bahin sang kalibutan. May chat room kita dira. Kag kun pwede paki-like kag pagi-share and This is My Life. And again, sa iban pagid ka mga public affairs programs sang Aksyon Radio Bacolod. Since wala trabaho, pwede man kamo makapamati sa aton mga matahom nga drama online. Halin sa aga tubtub maghapon kag bantayan nyo man ang mga ginapang-post nga mga balita sa amon sa News Center, ginadulong sa amon mga news reporter kag mga balita nga makuha ninyo sa mga programa sa Action Radio Bacolod angot sa nagakatabo sa iton palibot magluwas nga nahanungod sa epekto niya paing, ano pa ang preparasyon pa para sa tigkalalag. Ay, oo, mga anak ka mo. Kaya siyempre pwede man ka mo magkapadala sa inyong mga mensahe sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ay ho, Tita Wilma. Relax lang anay dira. Pero ti panyaga, ako hindi ko yung magkalipat kung anong mga ginkaon nyo da. Anong panyaga nyo da? Na pa-share naman. Kaya bisan sa pagkahibalo lang natin do ma-imagine man natin kag makaupod man kita sa inyo pagpaniyaga iya kaina samtang subong nga tion. Ara ka mo nagapahunay-hunay kag nagahilay-hilay, naga-relax-relax kag nagapulo pa mensar kung anong lutuon ninyo was. Ang iban dira very busy na sa pagpreparar, iban to pagaling na sila sang ila-pilit, ang iba naman bakal sila abi ninyo tagpilang bilog sang
lubig gamay 35 pesos ang isa ka bilog nga ay 5 paano kani makapanamit sang suman mo man. Namit sa suman nga dan damo gata, right? Na kay kun kulang sa gata, way man lami ang imo suman, di ba? Hindi mo mapalatik kag mabudbud sa ibabaw sang imo sinisuman ay nga mga anak. Ha? Pero importante ang suman di ginamdula ya. Na okay, ina Tita Wilma na. Pulo pa men sir kamo dira kung anong lutuon ninyo para buwas nga adlaw plano kung anong ara lang. Ang importante kung wala gin man ta inog bakal kung ano ang aton kalanon buwas nga adlaw, no? Panyagan ninyo, panyapon ninyo, pwede ninyo ina ma-share dira sa inyo mga altar kay kun lang tawon bala nato naanda na niya sa mga Pinoy mo na naanda na niya naton pero antes pa man kabalugid kita nga amo ining tiun sang pagtinipon-tipon since nga long weekend pa ang iban to kung din sila nga probinsya, Manila man sila o kung diin man sila nga isla, matabok man pakadto sa ila lugar para magbisita sang ila mga palangga nga mga minatay. Magkita ay sang ila sa mga friends, di ba la? Inyo mga abyan, nga daw amo bali ining tiun iya sang pagtinipon-tipon, ilabi na sa karon nga ti halog-halog na. Halug-halug na kita sa mga minimum health protocols kay ginhalugan man ina isang gobyerno bahong pila man nga pila ka tuig man no pila ka piyesta minatay kay Todos Los Santos nga wala kita makakadto tungod sa pandemic no pero ti pwede man kita makabisita in ordinary days di ba? So meaning amo ining pinakauna na nga Todos Los Santos kag piyesta minatay nga sa diin ginpatuman na ang optional iya nga paggamit sang face mask o kun sagwa o kun open spaces, di ba la? Para mangin maayo naman kag mapabili naton nga safe kita sa aton pagbisita sa mga memorial park o kun diin man nga patio dira na kinahanglan himuon gihapon naton ang mga protocols nga ginapatuman sang aton sini gobyerno lokal. Kung din man kamo nga banwa, din man kamo nga syudad, din man kamo nga lugar kung ano ang dapat nga ginapahimo sa aton sunod lang kita. Sang sa hindi kita pagpasudlon kag hindi kamo makabisita dira. Hindi man na malain. Para ina sa aton kaugalingon iya nga safety. Amo to na mentionar ko blabaw ho. Ano man ang mga posible. Ano ginawa una-una nga hindi madula iya suman. Wow, Balenciana. Kalamay hati. Gina-imagine ko na made of pilit na tanan. Butong, ibos. Namit pagidang inday-inday, kalamay hati, pahamo ka na blaw, no? Pero mga anak, si Tita Wilma, way nagasiling, pilito nyo yung kaugalingon nyo, nga makapreparar ka mo, bisan wala. O galing ka hindi ina madula sa aton tradisyon, sa aton namuklatan, nga kada pitsa uno sa bulan sang Nobyembre, dira kita yan nagabira-bira, preparar para sa aton mga minatay, which ang dapat pitsa dos, di ba la? Ti kinaugalian na bantay ka kagahon pa lang hindi gani karon pa lang sa gabi manimaho na ang ang lanas ng gata mo kay maluto na sila daan suman di bala yes amo ina iya ang manami sa iton nga mga Pinoy kay bisan ano nang hambal nila kay tungod ang namuklatan do hindi gid madula kag ginasunod sang masunod nga henerasyon nga sa di nagapreparar kita sa mga kalanunon nga ina. May mga puto ko chinta, pastawi iya ho. May mga budbud pa sa pinsapin special. Kala may hati, asus ka namit bilaw, na? Pagkatapos, kung ano bala ang nanamian nga kaunon, no, amo na namuklatan ako'y ginako ko na, kay tinamuklatan ko, do hindi man madula man para sa ako, no? Magluwas na gid lang sa pagsunod sang iba naton nga mga kauturan sa karon in modern times nga wala na nasunod sa ila iya. Pero sa mga gusto pa iya kag-ara pa, ara kita iya nagaupod sina. Nga sa diin, kung wala man kita, kung nanuyang nanamian, let's say ni tatay mo or ni lolo mo or ni lola mo nga pinalangga, maluto ka bisan gamay lang. O parehas na karon kung paborito niya iya, laswa nga tambo nga wala gata. Na ang subak kaya bangros lutuan mo bisan amo lang na siya na pagkatapos kung ang gusto naman to sang isa iya dinuguan
mahal-mahal na titawi ang kilo sang baboy subong. Ang isa naman paborito pinaksyo nga isda nga marot. Maluto ka man da marot. Amo na bala no, tingala kita sina. Galing kay inaya, namuklatan nato nga ginasunod. But actually, ang pinaka-importante dira is makasindi kita kandila, maka-offer kita flowers, kag numero uno gid ang aton prayers para sa aton mga minatay. Amo inang pinaka-importante. Ang aton pagpangamuyo para sa ila kalinungan sa pihak nga kinabuhi. Unique yung mga Pinoy nga daan niya, di ba la? So, prepara lang kita dira. Sa kutob lang sa aton masarangan. Hindi kita magsiling mapangutang pagkatapos maghagay ta palibog sa aton inugbayan na kinanglan ang ara lang among aton hulagon kag among aton saluhan among ihalad na aton sa aton mga altar. Kaya kasami na nila ay kinanglan preparahan mo gid kay si tita mo or si tiyay mo mabisita to pangita wala gid ko yan ni Toto or ni Inday gin lutuan sang ako na namian wala mga mo na nila mga kung i-recall talang bala mga hambalanon sa aton mga young ones di bala na mga amo sina pero ga-enjoy man kita nga mga kaya kita no ga-enjoy man kita sa pagsunod kag paghimo sina pero sa nasiling na naton above all prayer ang importante para maangko nilang eternal peace sa ila sinitag sa kanahamtangan. Magbisita kita sa iton mga minatay sa mga patio, no, kundiin man, kung pwede pa lang kung ato na nga na pamansar nga bawk amo ni nga daw puwarti gidya kadamo-damo sang tao kay nagadagsa gidya. Kung hindi ka bisita subong nga adlaw, paiway-iway ka, pwede ka kakadtupit sa dos, di ba la? No? Pwede ka kadtupit sa dos kag magsindiman kandila, kag pangamuyuan ang ila sini mga kalag. Amo lang ang pinaka-importante, limpyuhan mong nahamtangan nila, sindi ka kandila, tapos may flower, may bula kabi nga ginabitbit ka i-offer sa ila, pasalamatan na ina sang dako. Importante ang aton ginahimo para sa ila, halin sa aton tagipusoon. Kag indi iya para dayawon sang makakita, nga bobungga, gina sila yung no, hindi bala, hindi na iya importante. Kundi ang aton pagpangamuyo, para nga maangkon Manila ang kalinungan sang ila kalag kundiin man sila nga bahin sa karon. Masiling kadto ta sa patio sa mga private yang mga memorial park, syempre may space, iba na mapatindog sila kanupe na tipon kung diin magalinto ang kung diin nga barangay or diin to nga banwa ang pamilya dira nagakinit anay kag dira man nagasinalo-salo di ba laman sigdala kag dungan man sila prayer. Iban dira nagalingaw-lingaw, may iban dala barahang, iba galing gina dumili ina subong. Hindi pwede nga makadala sa makahulubog nga ilimnon. Hindi man pwede makadala sa mga makamamatay nga armas, let's say bisan mataliwis or matalom nga bagay. Kag hindi ka mo bisan baraha, hindi ka mo iya makadala sa sulod iya sang memorial park kundiin man nga patio. Hindi gid ina pwede. Kag pagkatapos iban madala sound para makapamusic masinadya-sadya hindi man na hibaluon naton ang mga do's and don'ts para nga wala problema sa aton pagbisita sa aton mga minatay kundiin man sila nga patio iya nahamtang. Dasig man sa aton oras, impunto alas 2, dali gid lang titawe. Talupang dun anay naton, diin na ano na ang sitwasyon sa update anay balasang pag-asa, no? Kay ti, pasalamat kita to kay Paing, pero puwerte man ang halit ni Paing, no? Halin sa Mindanao, hapit di sa itong sa Visayas, pakadto pa ya sa norte nga bahin sa Luzon, di ba la? Well, anyway, since nga si Paing, nagsaligan nga ini nga hapon magagwa sa Philippine Area of Responsibility gasay babay siya pero nagaliwat siya nga nag-re-intensify siya but singon liwat nga nagbaskog ang puwersa niya pero samtang nagapagwa ina siya sa aton sa Philippine Area of Responsibility kag ara naman ang isa ka bagyo, no? Ang isa ka bagyo nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility nga gintawag na naton kay Tropical Depression Queenie. Si Tropical Depression Queenie nagbaskog kag nangin tropical storm
Sinigid lamang nga aga. Amo nang gin-forecast ng aton Weather Bureau ang pag-asa. Siling sang pag-asa sa ila sini alas 11 kaina nga weather bulletin. Nagbaskog si Queenie, ang tropical storm, alas 8 sang aga, kag may posibilidad pagid nga magabaskog pagid ina sa sulod sang 12 oras. Pero suno sa pag-asa, daw hindi siya may posibilidad nga hindi siya direkta nga makaapekto gid sa aton sinipungsod Pilipinas tubtob buwas nga adlaw Martes. Katapusan siya nga nasiplatan sa 815, 815 kilometers east sang northeastern Mindanao, ang kunman ang puwersa sang hangin nga 65 kilometers per hour, pagmadlos nga nagalabot naman sa 80 kilometro per hour, per ora. Ang iya central pressure is, 1,000 hours, about 1,000 HPA, I'm sorry, ang iya sinidireksyon, ang iya sinipaghulag, nakatundan, nabagat na nakatundan. 10 kilometers per hour ang hambal sang pag-asa. Kag may posibilidad man nga mabatak ang tropical cyclone wind signal number 1 dito sa bahin sang eastern portion sang Caraga, kag pila ka mga lugar sa bahin sang Eastern Visayas na naman, buwas sa gabi, Martes ang gabi. Kag most likely sunod sa pag-asa pinakamataas nga mabatak nga typhoon cyclone wind signal number 1. Salamatan na ito ni nakabay lang hindi. Tama na paamo kay na bayla. Pero ining si Queen ang forecast niya westward sa masunod nga 12 hours ng paghulag. Kag buwas ang iya naman sining direksyon nakatundan tubtob Miyerkules sang aga. Pagka Miyerkules sang hapon, dira na mamat-amat hulag si Queenie paaminhan na katundan padulong iya sa Caraga Eastern Visayas area. Di bantayan naton sa liwat nagapahinumduman si Tita Wilma kag kami man sa Action Radio nga kinahanglan maghalong-halong kita, magpreparar kita kay hindi naton mapaktang nagdalagan man sang aton sinipanahon. Kinahanglan ara lang kita naka-monitor sa mga forecast sang pag-asa sa mga balita nga madulong namon diri sa Action Radio Bacolod. Alas 2:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule ang aton Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
piga doon. Tapos, ay kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Okay, sa ato naman mga naka-online dira. Yes, Tita Wilma. Salamat, Gid. Ma'am Ana Sinoro. Ha? Okay, salamat, Ma'am. Ano yan, Ma'am? Imuti kalalag da was. Mga lago-lago sa La Carlota. Perti ba? Perti klapit wa. Salamat, Gid, Ma'am Ana. Good afternoon, Tita. We have a nice day. Yes, Ma'am Cecil Batindaan. Mayong hapon lang dira sa imo. Mayong hapon, Tito Wilma, wala pa sinadtuan. No, wala pa sinadtuan ko, no? Greet ko lang, Tito We, apo ko, si KM. KM, happy birthday. Happy 19th birthday. Gali siya sa New Zealand. Okay, halin from your granny. Okay, Mamo mo Aina. Okay, Jansky Villanueva. Good afternoon, Tito Wilma. Patamyaw lang ko da sa mga ugangan ko. Madam Elsa, kay Tayberto, mga avid listener mo da. Muna da, Tita Wem. Salamat gid. Jansky, salamat gid sa imo ha. Na pamati da galantaw sa live pero wala ga comment. Iban ko naga pamati lang. Yes, ga pamati lang lantaw live pero wala ga comment. Okay lang na, ma'am. Thank you gid na. Yes. Adjer Travis. Akon di mama si Elsa Santiago galuto sang kakanin. Wow, budbud alupi sumanlatik ibos butong baybay. Bao kompleto ba? Diin kamuya na yun. Ha? Nami bayi-bayi. Gusto ko yan sa bayi-bayi, Adjer. Nami, gusto ko yan sa bayi-bayi. Inang binayo, hindi ko nang bago subong paghimo sa bayi-bayi nga inang ginaling. Nami binayo yan, no? Yes. Okay, Jana or Diana Trujillo de Vinagracia. Tita Wilma, always gid kami kapamati ni Mama sa imo. Ginatamyaw ko ta mga taga-purok. Nami. Boundary din ang purok nami. Inday Diana. No, mayong hapon lang dira. Salamat gid. Tita We, busy gid kami luto. Subo nga, ginabaligyan nyo or meaning, damo orders, di ba? Pagamuyo, importante tawe. Yes, Ma'am Ana, thank you. Pag-greet ko gali advance happy birthday sa akon manghod nga si Jessame Santiago Buas. 21 years old na siya, Tita Wilma. Wow, Jessame Santiago, happy birthday in advance para sa imo. Selene Adjer, thank you, Tita Wega. Pamati kami diri sa imo samtang busy luto di sang kakanin para tibaligya man. Buwas sa my front sang Candle Church. Diri sa my home site. Okay. Te Wilma, thanks gid kay God. Kaila na nag-ulan. Init diri subong. Paminta kami patyo sa may barangay Abuanan, Bago City. Wow. Nami sa ilaba. Good afternoon, Tita We. Salamat gid Atia Kim Eriman. Madumduman ko si hindi Atia Kim. Magkadto di siya sa amon. Dala niya kami sumana. Dirahalin sa ila lugar. Hindi lang fiesta minatay da. Yes, sambal ni Ma'am Ana. Hindi lang fiesta minatay sila pangadian. Halos gabi antes magtulog pangamuyuan. Yes, Ma'am. Dapat gid man, no? Para makabulig man sila sa iton. Hello, Tito We. Looking fresh kita karon ha. Ang good PM. Present naman kami diri sa my Celine Homes. Okay. 2:10. Action. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ginhatag sang ni God. Since nga katapusan na subong nga adlaw sa bulan sang Nobyembre, Nobyembre naman siya, basta magtulo ko gani. Oktobre 31 katapusan nga adlaw sa bulan sang Oktobre. Yes, pila na lang Tita Wilma, 55 na lang kaadlaw ang nabilin. Adlaw na siyang Pasko, kag magasunod naman ang pagsug-alaw naton sa bagong tuig pagsulod siyang tuig 2023, 62 kaadlaw na lang. Okay? Yes, adali lang. Antes ko magbasa sa atong sulat, pasiplatan ko lang ni makadaling aton nga text hotline. Bisan gamay ra gyud, na? Tita We, pwede pa kami kahulog mga entries sa MBC Millones. Send ang last submission, ikapila na ni nga week. Sa Binalbagan, Panita, okay, update ka mo kung ano na nga week, na? Pero, sige pa, ang aton sa ni weekly draw, sige pa, pagkatapos ang deadline sa aton weekly draw, kada biyernes ang hapon, alas 5 na. Okay, sabat ko na 6786. Good PM. Ano kalag-kalag tatamyo ko lang family Obrique, tatay Duende, Mama Wilma Tina, Wella Warren, Calvo Rick, ang gatamyaw man si Chay Maya Sang, din Tessa Tisaan, Chay, ano kalag-kalag tada Chay, ang gatamyaw si Bugok. Okay, 5649, buwas ko na ano ilalutoon, pabalalang ko, paamo ka na. Tawe, para rin kami, okay, rin man kami mong monitor. Ara man sila kuno naga-monitor sa radyo. Kaon ka baybay. Kahimo ka mo baybay, 4972. Lucy Udtuhan sa Central Maaw kalayo sa inyo, kabudlay labuton, di ba? Sige lang, basta magkaon ka mo da baybay, pinsaray na sa okay na nayasakon ka, imagine nun, kumandere, di ba? God bless ko no tahalong. Salamat, kids. Okay, alas 2:15 na Action Radio Philippine Standard Time. Stand by. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, ang aton ni malipot lang niya mensaheng ginpadala kay Tita Wilma, na? Malipot lang, pero masiling na ton dako ini nga problema sa tunga sang mag-asawa. Ang aton letter sender si Zenaida, Kagang message ni Zenaida sa This Is My Life nagasiling,
Dear Tita Wilma, kumusta lang ikaw? Kabay nga maayo lang ang imo kahimtangan? Kag kamusta man sa tanan nga listeners sang Action Radio Bacolod? Labi na gid sa nagapamati sa This Is My Life. Tita Wilma, tawgaling ako kay Zinaida. Asawa ako. May problema man pareho sang iban. Gani nagsiling ko nga isend ko man ini sa This Is My Life kay pamatian ko ang imo matugda. Natungod pa ini sa pandemic, Tita Wilma. Siyempre, sang pandemic, damo na apektuhan, damo may nadulaan sang obra. Isa na dira sang nadulaan sang obra ang bana ko, sadto nga panahon sang pandemic. Abi mo, Tita Wilma, halin sadto? Sampaw-sampaw na lang ang amon mga balayran. Nakapangutang ako sang dako sa isa ko kaabyan para nga mapabulos-bulos ko lang, sa akon online business. Nami naman tani, Tita Wilma, galing kay na-scam ako kag nadula nga daw aso ang tanan aragoy. Isa sa wala ko ginapaabot nga hitabo. Nakakita ay kami sang akon kumpare. Ang kumpare ko nga si Noel, maninoy sang amon kamagulangan nga bata. Nga isa kanegosyante, nagpagamusta siya. Gani na istorya ko sa iya ang sitwasyon namon, Tito Wilma. Abi mo, wala na pasikot-sikot. Naghambal siya nga buligan niya kami. Ging kamusta ya lang ang iya ihado. Nag-issue siya sang checklist sa akon. Kag Tita Wilma sa mapati kag sa indi, daw nagabutan ako sang tunok sa dughan. Labi na sang ginhambal niya nga ibalik lang namon ina kon makatibawas na kami. Bisan amat-amat lang. Nakatulog gid ang luha ko sa pagpasalamat, Tita Wilma. Pero galing ang indi nami, lain ang pagbaton kag pag-intyende sang bana ko. Ina ang ginhalinan sang amon pag-away nga hasta subong wala kami nagaintyendihanay. Ina ang rason kung nga ginpalabot ko sa This Is My Life ang akon problema. Kay nagakapikon na ako sa iya, Tita Wilma, tungod kahig ko sang pensar niya. Tita, pamatian ko ang imo matugda, kabay nga makabuligid sa amon problema. Salamat gid, Zinaida, sang Bacolod. Okay, una-una sa tanan, sa imo inday Zinaida mayong hapon, madamo gid nga salamat. Kag, may tani ko na si Mr. No? Ba mo ka na? May tani ko na si Mr. No? Wow, okay. Well, anyway, sa iban dira nga maka-relate, okay man. Kung may matugda ka mo karon, ara lang aton text hotline 0963-757-0874. Sa mga naka-FB Live, ara man nga aton sa ni chat room, pwede ninyo dira ma-share ang inyo panugdaon nga makabulig para sa itong letter sender. Kay Inday Zinaida una-una sa liwat, salamat kag mayong hapon sa inyo. Hindi kay kung kaisa na hindi gid ba naton malikawan nga may ara ba
ay wala iya sang malain kun nagasugid ikaw sang matuod. Wala sang malain kun nagapangitaman ikaw sang paagi para nga makapiyan-piyan sa inyo problema pinansyal. Kung galing kayo dito masubo-subo na scam ikaw, hindi kayo basta online, may ara gina nagakatabo. Ay, labi na to sa panahon sa pandemic, kadamo sang nabiktima sang scam nga ina online. Di ba la? Tuman gid iya kadamo. Damo sang mga nabiktima. Pero o galing, natabo na to, ang nabilin sa imo problema, kag nagahikahus ka mo karon sa kapigaduhon, pero mo na siling naton bala sa pihak sang tanan, hindi ka magdula sang paglaom kay maabot gid ang tion. Maalam ang Dios nga magbulig sa aton basta kita wala nagahimo sang malain kag nagapangayo kita sang bulig sa iya nga tuytuyan niya kita kag tagaan niya kita sang guidance kung paano naton marisolbar ang problema nga ginaangko neton. Ginhatag sa imo, nagkita ay kamo sinang imo kumpare nga maninong sang imo sini eldest, sang inyo eldest. Wala sang malain dira abi mo ang mas question lang giguro ni Tita Wilma sa imo inday Zinaida. Ang kumpare mo nga ato na kung pwede pa lang makaistoryahan ay kamo nga tatlo sang bana mo. So, question lang ako. O, I don't know kung pabor man ang iba naton nga mga palangga, nga mga tagpalamati. Na? Kay basi kung, let's say for example, kung istoryahon mo siya, basi pa man lang ma-resolve ang problema, o kung may posibilidad nga magdako pagid tungod sang nabatsyagan sang bana mo. Naakig siya, apuno sang kaimon, nagduha-duha sa imo, base. Pero mas maayo kung patahaw-tahawon ang tanan, kag iplastar sa iya, na? Ang problema. Na? Sa siningation, problema gid man ina, ilabi na kon kwarta. Una wala siling naton, basta kwarta, hindi man malikawan, ama kon mo dako ang kantidad, pero siling mo hindi ko lang bala hindi ko lang pag-on air na. Dako ang kantidad, wala sang pagpangduha-duha. Siguro hindi man magsalig ang kumpare ninyo sa imo kung hindi ka masaligan nga klase sang tao, right? Na kanami sang iya paghambal sa imo nga ti kun makatulot ti bawas pwede mo mabalik or amat-amatan lang ninyo. Tido ka nami ninyo hindi nga pwede mo maamat-amatan pero ninyo buot sila yung bugos nga pamilya ang iya na address sa sina iya nga mga tinaga. Hindi na pagpatuli ang bana mo. Kung hindi siya magpati sa imo, hindi nga siling pabayaan mo, na? Pahagan-hagana anay ang katahaw sang iya kainit. Pahagan-hagana anay ina. Pasangkara ang imo ighalangop sa iya. But silingon, ang imo pasensya, ang imo pagpaubos, ang imo pagpaumod, himua anay. Na? Sa gihapon padayunon mong imo pagkamaayo nga asawa, responsable maatipanon nga asawa para sa imo bana, himua ina. Magpangamuyo ka, ako ya always ginaya sa tanan, na? Magpangamuyo ka kay kabalugid kita nga ang Ginoo iya 24/7 nga nagatamod sa aton. Magpangamuyo ka sang hugot, Lord. Tandugaman ang mind sang bana, o pinsel sang bana ko. Tandugaman ang iya nga balatyagon. Buligi ko kung anong himuon ko para madula ang iya pagpangduha-duha kag kaakig sa akon. Kay ikaw mismo, Lord, nakahibalo nga wala ako nakahimo sang mortal nga sala sa akon bana. Amo ina din ang pinakamaayo iya, na? Dugangi ang imo pagpaubos, paghangop, ang paghigugma sa imo sinibana, ang paghigugma mo bilang iloy man sa kabataan, paghigugma mo sa imo pamilya nga hindi mo pagpasugtan nga maguba, na? Kay nga makita man ni Lord, makita ni Lord ang nagakatabo, kag kabalo siya sang kamaturan, tuytuyan niya ikaw kung paano mo ina marisulbar. Siya ang mangita paagi sina, paagi man sa imo pag-aksyon. So sa imo man pagpangamuyo, kabay nga matandog ni Lord ang iya heart, mahikap niya ang paminsaron sang bana mo para nga dusala ko sa ginhimo ko sa asawa ko. Wow, di ba? Among may lang na siya kasimple mo, masiling lang kita bala nga, why na kaso, pero magsiling kita kung sa natungdan
ang natungdan, ginabudlayan sa among nga sitwasyon, kay nga akong lang taon nato nakataya dira iyang pagpangabuhi ninyo. Ha? Kag hindi ka magpasugot nga maguba ang inyo pagpangabuhi tungod sina. Na? Gani, magpakabakod ka lang. Inday Zinaida, no? Magpakabakod ikaw, magpangamuyo ikaw, kag himua lang ang tanan nga wala sang may pagbag-o sa imo kinaiya, wala sang pagbag-o sa imo himo sang imo nga responsibilidad bilang asawa, bilang iloy sang kabataan. Himua kag padayon na ina. Padayunon mo man ang pagpaninguha sa imo sinigi na paninguhaan subong at sa diin para maka amat-amat ikaw tibawas, kag maamat-amat mo man supot kag mabayad sa inyo kumpadre o sa inyo kumpare ang iyagin pahulam nga kwarta para sa inyo. Mas nami pagid guro na mas nami pagid guro nga sa imo pagsupot-supot kag si Lord kapangita man ways kung paano ma-resolve inang imo nga problema na kung magbalik sang kwarta upod ka mo ni Mister sa pagplastar sina sa iya. Pero since nga nagakinanglan pa na sang malawig nga panahon, ang himuon mo ang sakaron. Hindi ka magunta sa pag-pray. Hindi ka magpatul kung ano man ang iya ihambal. Padayon na lang yang imo pagpaninguha. Ang maayo lang himuon naton para sa aton pagpangabuhi. Man kung kaisa, no, may mga bagay man kita nga may ara pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi. Nga sa aton paghimo sang desisyon, may sakripisyo kita. Nga kung kaisa masakit para sa aton, nga do hindi naton mabaton, pero no choice kita, pero ginabaton sa gihapon naton tungod kita nagapati by heart. Kag sa aton pamansaron nga inapagtilaw sang mahal nga Dios sa aton. Inday Zinaida, be strong. Have faith. Kinahanglan kid. Kay siya among makagagahong sa tanan. Amo lang na mahambal ko bala. Hindi ka magpatol nga paano pakitiron mo. Oo, pakitiron mo ang imo sini ighalangop. Kinahanglan mangin masangkad ang highalangop mo kag pasensya mo para sa imo sinibana para nga maangkon ninyo liwat ang paghigugmaanay kag pagpalanggaanay sa sulod sang inyo panimalay. Dali gid lang, 2:30 Action Radio Philippine Standard Time. Oy may nadakpan, hibaluoy naton ina, dali gid lang. Dakop ka! Daog ka promo sa Action Radio Bacolod. Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka! May nadagpa na ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangod nga, dakop ka! Okay, so sinigabahin na mga palanggan natin mga tagpalamati, i-check na ito ng aton patrol kung sinong nadakpan, kag kung diin sila. Action Zeal, Minardo. Action Zeal. Action Will nga, mayong hapon. Mayong hapon. Sa may Purok Nara, Baybay, Barangay 8. No, sa syudad ng isang Bacolod. Kung sabihin sa naman sa maswerteng tagpalamati natin, ang nga nadakpan subo nga hapon. No? Ako po natin, Dres, ano ganit ang kalanta, ma'am? Sorry, ang gayong. Yes, si Ma'am Doris Malunggayon. Tila na nga ito may direct. 39. Ano kita ang trabaho? Kapataya. Yes, kapataya. Kapataya sa STL. STL agent ako nila, ano. So, gating, subong. Sino ang kilala mo din yung angkor sa radio? Si Artayo kong si Wilma, si Boldoran. Yes. So, Tita We, kilala, oo. Kaya yan naman, nagpamatik din siya
ka sa Narod Rodriguez. So, subong, hindi ka napagpaligayan ka, kada na-exciting si ma'am, na magdating sinisang iyal na premyo. Kabalo ka pa kung anong ano subong. Anong makita niyo, Dre? Bugas. Ano ba bang Dre niya ka? Bugas, t-shirt. Okay, may-ari na siligaman si Ma'am Dores. Gagari, ano na pa kilo nga bugas? Ari man ang 500 pesos. So, sell ba? Kagang iyan na t-shirt, no? Kaya, Okay. hindi nag-ulit na naman dyan. T-shirt naman ako kuman. So, ano yara, ikaw mo sa ma'am? Action Zell, purok ano siya gani sa Barangay 8? Lara, bye-bye. Purok Baybay. Okay. Yes. So, ano sino gusto mo po salamatan, ma'am? Kapasalamat ako sa aking radyong kung ibang nabakpan nila sa buong nakalubog. Nala, may kangan. Kag may ibakal na kasudan, action will na. So, ang gusto mo ni ma'am, ang 500 ang t-shirt kasi subuman ang 5 ka-kilo nga bugas. Okay, Wilma, mo ini ang aton una na maswerte nga tagdaog. So, kay batabat tayo dara sa ibang, kay basi madakpan ang kampo. Subong nga kabilang. So, live kita diri sa may Barangay 8, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Okay, congratulations sa aton winners sa Dakop Ka, daog ka promo sa Action Radio Bacolod Boss dire sa Barangay 8. Mga listeners na ito, mayong hapon gid, no? Salamat sa aton winner. Kay Indador Lingayo, dira sa may Purok Baybay Barangay 8. Gani ka mo dira, relax lang, stay, patunog-tunugan nyo lang inyo radio kay basi makalabay si Action Zeal kag kamo na naman ang iya madakpan, kamo naman ang masunod nga madaog. Okay? Alas 2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang kay pasiplatan ko ni bala kay hambal sa itong text hotline no hambal ni 1964. Good afternoon Tito Wilma. Panugyan ko kay Zinaida nangin honest ka. Kagang aton tanan nga problema isagid lang ang maikasarang sa pagsulbar ang aton Ginoo. Ipangamuyo kag idangop sa iya kay siya na ang bahala. Amen. 1964 correct gid insakto ginaiya. Ha? Amo na siling balay naton nga wala sang imposible kun ara kita nagadangop kag ara ginaupod naton siya sa aton sini pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Salamat kay 1964 ha. Okay gid na. Good PM. Mahambal ko lang sa sender, indigid pagproblemahi, pangamuyui, pagidugang, kay maintindihan lang na sang bana mo sa ulihi, nga nagsala siya sa iya duha-duha sa imo. Hambal ni 5168, salamat gid, ha? Balikan ko lang na karon dugay-dugay, Relax lang sa pagbalik ni Tita Wilma, pati man nga itong pagbasa sa mga zodiac sign, para sa itong tag sa ka-horoscope karon nga adlaw. Life Extension Vitamin D3. Okay, sa mga naka-online dira, siling ni Mama Ana Sinuro. Okay, Ma'am Virgil Pinda, okay, dan nag-inagali kaina. Sorry, gid ma'am ha. Prayer gid. Selina Ma'am Virgil Pinda, looking fresh kita karon na agoy good PM. Present naman kami diri ma'am sa may Celine Homes. Yes, tita we prayer gid ang needs sang aton mga mahal sa kabuhi nga nagtaliwan na. Kahapon tawi ara kami sa Sipalay Cemetery galing lagid kami kapalapit sa pansyon sang bana ko kay dalom ang tubig tawe. Pero okay lang, kaya nakasindi kami sa Dakong Cruise. Importante pangamuyuan ginaton sila. O, di ba, Tito Wilma? God bless you and your family, Tito. Likewise, Ma'am Virgie, thanks for the love and for the prayer. Kung mabudlay, ginban ang lugar to since nga aray na, bago lang tayo kakalampuwa sa Bagyo, pwede lang man gihapon kita sa aton sini mga panimalay bisan diin lang kita basta nga makapangamuyo kita para sa aton minatay. Wow, akon Helen, kumusta ikaw? Good afternoon Action Radio, especially Tita Wilma Sugaton.
Hidlaw man ko sa imo tawi, ako hidlaw man. Please greet mga miga ko da sa Barangay Poblasyon sa Valladolid. Mga upod ko sa health team. The following, parte. The following, gidyam. Buting damo gini sila. Kay Karina Novera, kay Cheryl Porcel. Check to na. Cheryl Porcel de los Reyes, Melin Mayumenti, Ilardo Murphy, Alcachupas, Bobby Cervantes Miniosa, Shalimar Galas Navia, Helen Navia, Helen Rios, Mila Chu, Dinaga. Kagang gwapay namon nga nurse, si Rema Kitko, Joso, tiway kita, one more pound. Ako Helen, thank you, gid ha. Greet ko na yun tawa, happy birthday sa ako hinablo si Ellie G. Galon, pagsubiron. God bless and best regards sa Tanandira sa South Bay. No, sa South Bay, sa Bago City. Sister Gina Galon, pagsubiron, Fabia Gin na Action Radio. Well, thank you, Gin Mama Gina, and good afternoon sa imo. Ang gusto, Stephen Gurusin, Sir Stephen Gurusin. Good afternoon, ma'am. And kung gusto kita mag-maintain sa cleanliness of our surrounding, dapat linisin ang kontra-drug. Kaya terrorism para maunlad ang sistema ng ating pamayanan at para magiging sibilisado ang aton nga pangabuhi. Okay, thank you, good sir. Sir Martin Aliling, good afternoon sa imo. Liz Rojo, kamusta ka na sa Saudi? Salamat, ka-monitor ka, hambal ni Ma'am Ana. Homa Lumina, salamat man kag mayong hapon. Ari kami di titawi galuto, bye-bye. Good, enjoy nyo na, kay palang abuyan ta na. Dugang pagid yung greetings, mga sukis ang Action Radio. Utod ko da sa Tabaw, bye-bye, kay mayong Fabis Galon Palman family. Sister ko da May Flor Galon and family sa Bagumbayan. Ronald Gonzaga and family sa Jim Poblacion. My sister Finella Galon Amar. Mayong hapon lang dan family. Thanks gid Tito Weg. Happy Halloween para buwas. Likewise ma'am, thank you. Nilana Sabran. Suman kalamay hati butong. Amo nang imo preparasyon para buwas. Okay. Siling naman ni Stephen, ma'am, ang next nga typhoon. Hindi, ang next ko nga typhoon Paing is typhoon. Hindi, after ni Paing, amo na si Queenie na. Ato siya sa gaulan sa Palaw. Kaya, okay. Country of Oxenia. Thank you, good sir. Enough lang nanay, aha. Hasta lang nanay si Tita Wilma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga Standard Time, padayon man si Tito Wilma. Ay nga mga anak mo, hindi nga kamo mga lagkalag sa akon, kaya ari ko di boss of the night kita. Na? Okay, masuman lang kami dani action jo. Mo good PM tawe panyaga talas walang kag sinugba. Hindi pag ilang ang sinugba abot ko na ni Tatay Tony gid nimo, di ba? Okay, kinahanglan lang gid. Maghalong gid kuno sa maghalong gid sa kalag-kalag. Okay, namo na yung mensahe. Okay lang nanay Tito Wilma. Kay sa siniya nga bahin, amat-amaton kuman ang aton pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope. Pero dira na kay Sir Alex Montesa mayong hapon. Salamat gid kay ginatamyaw man ni Sir Alex Montesa, na si Ma'am Vanessa Stark kag Doc Matmayo sa Rochester, Minnesota. Adaman si Ma'am Jinky Diligdon sa Phoenix, Arizona. Yes, mayong hapon lang sila. Salamat dito, Wilma. Keep safe always and God bless. Ay kay Sir Mileli Oligo, pag hindi na nga lagkalag si Sir Mileli, panyaga, tadi Tita Wilma, lukos nga uga with soup number 5. Kitin, amo na nimo soup number 5. Samtang upod sa nagadaguom. Nagadaguom, iba si mangilat, sir. Thank you, Geda, Sir Alex Montesa. Inday Ron, Trava, mayong hapon, maulanon ko nung panahon. Gaulanda, Inday Ron, sa may sa may Valladolid. Tuto, Janice, mayong hapon. Get well soon. Kinahanglan, gid. Pangamuyo lang kita. Salamat gid. Kag kay Ma'am Emilia Hiponia, mayong hapon lang. Kag kay Imelda Magalyon, salamat gid dira sa may Moises Padilla. Okay, aton horoscope pero antes mine. Happy birthday anay sa mga nagasaulog sang ila kadlawan karon nga adlaw. Yes, happy birthday kay City Councilor Israel Salanga tutuising happy birthday sa imo nan. Happy birthday, enjoy your big day ba ano gali no antes sang fiesta asang Todos Los Santos. Well anyway, happy birthday sa imo. Kabay patagaan kapag idugang kabaskog kaalam kag yes dugang paging resistensya no sa imo pakibaka para sa katawhan. Okay. Happy birthday kag happy 67th birthday kay Marcelo Hiponia. Sir Marcelo Hiponia, happy birthday sa imo. Kag happy birthday man kay Gina Florogo, subong nga adlaw, halin kay Lani Hulagay, sing Porok Gaysano, Barangay Alihis. Salamat gid, happy birthday sa imo. Kag di na to kaina, happy birthday sa iya kay Febis Galon. Sakto na, ma'am? Yes. Okay. Happy birthday. Kag sa iban pagid naton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday and God bless. Gani relax kag enjoy pero maghalong man makadto kita sa horoscope. Sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa inyo, pamatii kung anong inyo zodiac sign. Baway basulay karon Sir Adi Laos, mayong hapon lang, aral na sila ni Nanay Isabel nga duha, sa may Victoria City. Una ako neto ang zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, no? Mga Scorpio, ang inyo horoscope karon nga adlaw nagasiling. May bag-o ka nga kakilala,
Kag kung may negosyo ka, makabulig siya sa imo. Na, kag ang imo man ginaplano or ginahandom ara sa husto nga banas. Kay nga para sa kaayuhan mo, na, di ba? Kung hindi magbago ang imo pagpaninguha, gani kinanglan tudo sikap pagkir, di ba? Kag karon nga adlaw kun pwede Scorpio, hindi ka magpadala-dala sa imo emosyon. Relax pa mo ka na. Kay nga wala sang matabo kung amo sina nga paagi ang pagsulbar mo sa imo problema. Nami gidya sa matawhay mo gani. Kulang anay kag magkuha buwelo ana. Scorpio, mga Scorpio, inyong mga masuwating nga numero 8, 10, 25 kag 32, your lucky color is olive green. Mga Sagittarius, yes, Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob, Disyembre 21. Kung may negosyo ka, medyo pigaw-pigaw ang income karon nga adlaw. Karon nga adlaw man, mangin sensitive ang imo palangga. Gani cool ka lang. Magpasensya ka lang. Para wala ka mo, di ba la? 4-7-22 kag 33 sa mga maswerteng nga numero. Sagittarius, your lucky color is brown. Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, be a good listener sa imo palangga. Kay may gusto siya ihambal sa imo. Nagakinahanglan siya sang magaunong kag magaintyendi sa iya. Nagakinahanglan siya sang maunong sa iya, magaintyendi kag magabulig sa iya. Na kag isa pagid Capricorn, so sa imo horoscope, likawan mo ang magpasobra-sobra ka kapoy. Mas swerte nga mga numero 8, 16, 24 kag 32. Canary yellow is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20 to Pebrero 18. Aquarius, sa naman sa imo or sa inyo horoscope, ang tagsa katawo nga inyo masugilanon kung inyo yuhuman or kung yuhuman mo, na? Kung yuhuman mo ang kada tao nga may istorya mo, madali mo nga makumbenser. Pero kung magipusipos ka lang kag seryosong itsura mo, ay kabaliskaran ang matabo. 8, 15, 27 kag 30 mga maswerte nga numero, chocolate brown is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman Pebrero 19 tubtob Marso 20. Abaw. Mga Piscian, ba may matalupang dan sila sa imong dawlain ang hulag mo karon nga adlaw? Abi, istoryaha sila. Ng mga taos palibot mo daw istoryaha sila para mag-inintindihanay ka mo. Maswerte nga mga numero sang Pisces or Piscian, 2, 13, 32 kag 40. White is your lucky color. Ang mga Aries naman, Marso 21 tubtob, Abril 19. Aries, kung pwede pa lang sa imo horoscope or sa inyo horoscope, likawan nyo lang anay nga maghatag sang komento para wala sang disgustuhanay. Kung wadi pagpangayoon, hipos ka na lang, ha? Kontrolon mo ang imo paghambal para wala ka sang masakit nga balatyagon sa mga tao sa palibot mo dira. Mas wati nga mga numero 2, 17, 29 kag 34. Royal blue is your lucky color. Una palang inangabahin sa mga zodiac signs sa bantayan pagidang iba na. Day Blaza, mayong hapon. Akon Helen, happy birthday man ko no kay LG Galon Pagsubiron. Yes, nag-greet ko na siya kaina. Kay Helen Esco Serita, good afternoon and happy Halloween. Okay, relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang mga ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, yung pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero magiging ko yung monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala, naging kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas, ay, kay, ano ko sila. Radio Philippine Standard Time, padayon.
Yes, kaya otamyaw lang si Thelma Iguico, Lydia Bibing, Jennifer Mercedes, Mercedes Lambert sa may Bueno Park, kapamati sila ko noong ni Ma'am Virgil Pinda. Kay Helen Escosarete, salamat man kay Kainday Helen Blaza, salamat man. Jonalyn Advincula, salamat gid sa imo. Yes, salamat gid ba. Basta ara lang kamo okay na kay Stephen Corosin. Salamat man. Alas 2:57 na. Relax kay tapuso ni Tito Wilmang mga nabilin na ito ng mga zodiac sign para iya karon nga dyan. Ara nakita sa zodiac sign nga Ara nakita sa zodiac sign nga Taurus, na? Ang Taurus, mga natao Abril 20 tugtog Mayo 20, ay Taurian, so no sa imo horoscope, may posibilidad nga mabutang sa peligro ang imo mga propiedad, na? Kag medyo, may makasiling ka medyo imposible, na? Nga makaangkon na ikaw sang, yes, medyo imposible kag para sa kon imposible gid, no? Kon ikaw magsalig sa pagpanahor o kon sa pagpangayo kayo. Kinahanglan mga budlay Taurus, no? Kinahanglan maninguha ikaw. Amo nang himoa para nga ang grasya mangin malapit sa imo. Mas wanting nga numero 4, 9, 18, kag 26. Blue-gray is your lucky color. Kadtuan na ito ng mga Gemini. Yes, Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Mga Gemini, okay lang. Paano no? So, nasa horoscope, okay lang. Okay lang sulod sa kwarta. Ha? Limitahan ang pagsulod. Limitahan ang pagwa, na para hindi ka pagkulangon. So, nasa imo zodiac sign. Unahon mo lang ang mga kinanglanon gid para hindi ka man maghinulsol sa ulihi. Mas wanting ang mga numero sa mga Gemini, 3, 14, 28, kag 35. Peach is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Ara na sa imo mga kamot halos ang kapalaran mo. Kung seguridad sa imo trabaho ang hambalan. Kung ara na gid man, kinahanglan halungan ang imo sinitrabaho. Be responsible sa imo sini zodiac sign. 12, 24, 37 kag 43. Cream is your lucky color. Kadtuan na may natun ang Leo. Yes, ang mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. May posibilidad nga makasulod ka sa isa kakasugtanan nga daw wala mo gid balagin, wala mo bala na pamensaran, na nga basta-basta ka na lang nadala sa silabos ang balatyagon mo, na may posibilidad din na sa imo subong. Mas wanting nga mga numero ang Leo, 9, 11, 26 kag 35. Red orange is your lucky color. In Ponto Lestras, Action Radio Philippine Standard Time, dali gid lang. Ang ato na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ang 3 o'clock prayer. Pero dali lang may nabilin pa nga zodiac sign sa ubuso ni Tito Will. Ada na kita sa zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Subong nga adlaw, may posibilidad nga makabatyag ikaw nga do kabugat sang lawas mo nga do hindi ka maghulag Virgo. Abi mo, ina bunga sang imo pagpabaya sa imo lawas.
halungan mo gid Virgo ang imo health ha mo nang hambal sa imo horoscope. 1, 10, 21 kag 30 ang mga maswati nga numero. Aquamarine is your lucky color. Kag katapusan natin nga zodiac sign, Libra. Ang mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. May ara isa ka tawo nga dako gid ang iya pagsunggod sa imo. Magapalapit siya sa imo. So kung ginapatihan mo Libra nga ara ka sa husto, kinanglan tindugan mo man. Amo ni hambal sa imo horoscope for today. Ang mga Libra, maswati nga numero 16, 23, 31 kag 40. Ocean blue is your lucky color. Nabatian nato natong text sa ka-zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope karon nga adlaw katapusan pet sa 31 sa bulan sa Oktobre. Last na lang kuno tawi happy listening kuno kag mayong hapon lang sa amon kapitan kay Cap Arlie Doliasco Alvarez kag sa Bugos nga Council. Sa mga tanon gapasalamat sila na gapasalamat si akon Helen sa pagmonitor sa roving for precautions ligan nga October 29 kag 30 sa kasagsagan sang mabaskog nga bagyo kag wala gid sang tinulugan ang team. Wow, ilagid ini ginpatigayon apang yes, agod mapaiway ang kung anuman nga malain nga matabo. Kag early pa nag-evacuate ang mga pumuloy, especially sa mga coastal areas. Cap, thank you, Gid, kag sa team. Yes, congratulations. God bless, no? Ma'am Akon Helen, thank you, Gid. Okay, si Tita Wilma, wala na sa panahon pa. Kag kita magpaalam na sa inyo. Salamat, Gid. Ato na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo karon nga adlaw halin sa Luke chapter 2 verse 14. Glory to God in the highest, and on earth peace among those with whom He pleased. Okay, dali lang. Antes ako magpaalam sang lubos, dali may nadakpa naman ang aton sini patrol. Check anin naton, dali lang. Dakop ka, daog ka promo sa Action Radio Bacolod. Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka. Butlak sa alaw sa patuhaw sa bituon. Mga balita, pagdala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa hapon. Pagdayon Action Radio, Bacolod sa lito. May nadakpa na ang Action Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka. Okay, sa liwata itong patrol, may nadakpan Action Zil. Yes. Action Wilma, live naman ko tabi sa buong sa Purok Magti Ayon, Barangay 8, Ciudad Sang Bacolod. Ikaduwa na nilang swerte nga tagdaog na ito, no? Subong nga adlaw, ang nga kaupod at tadri. Sir, may hapon na pangalan taga mo? Jomari. Ano, apo niyo ba? Banting. Paibanting. Maya. Yes, so Jomari Paibanting, sila ng ato ni edad. 42. 42. Ano ato niya palabuyan sa? Nung ano ga wedding event ko. Coordinator. Yung mga wedding ng anak ko. Kapakasal o birthday. Yes, wedding o ka na event coordinator. Wow. Oo. Ti, subong na ayawan pa kami ti Ed at si Wilma. Kung dito lang. Ako ka lang kayo titawe, gito tingog. Problema. Action Zil, na problema. Sa kasal mo gali ka may ara na wedding coordinator, oh. Oo, gani. So kayang kontrataon, kaya nagaro si Sarah. Advance. O, ati, subong nadakpan, tagi sa sa'yo, nagpamatig sa mga programa. Wilma, kay ti iya nga mother, gali. No, listener gid man sang Action Radio at salamat. Oo. Yes. Ari mother. Isang tulog ko na gabi, hindi na ako mapatay ang radyo ko. May tagajaga pamati sa Action Radio. Oo, kaya na lang isang music kong gabi. Kasi nang nakuan ang mga nanay. So, si nanay, oo. So, subong Action Wilma, hindi sa napagpanugayon pa, iniangap rin yung igahatag sa atong nga tagdaog, no? Subong nga adlaw. Kadua nga maswerte nga tagdaog. Kasi, painabakal, sudan, kag kape. 500
pesos. So, kung may nagpapal na, may-ari na bulutakan man sang kape. Pangalagkalag, boss. Correct, yun ako yun. Kasi may nagbakal sa sudan, may tinigangon, pagid ka na pa, nga bugato sini. So, ara na sa kamot ni sir, ang aton nga prices sini, nga ginhatag sa iya, kagati sir, negotiate yung bal. Magandang salamat sa Action Radio. Yes. Thank you. Okay. Salamat man. Once again, pinuwi si Sir Joe Marie, napaiwanting nga natin nga tagdaog, subo nga hapon, ikaduwa nga paswerte nga tagdaog, kagana-gana yung pangalan sa mother? Victoria. Si Sir, si Ma'am Victoria, na ang nga mother ni Sir Joe Marie. So, ako nga, live kita din subo nga sa Purok Magtiayon, Barangay Itsurad, Sang Bacolod, din sa action ng Gil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Congratulations and celebrations. Okay, congratulations. Siliwat sa ating winner nga taga Purok Magtiayon dito sa Barangay 18, no? Madamo gin nga salamat sa inyo and congratulations po kay Nanay Victoria dira. Salamat gid, no? Kag kay Chomeri, salamat. Pero sa siningabahin, syempre paalam na si Tito Wilma, standby na sa matawang nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!